Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pizza 17 na bulan sang Hunyo tuig 2022. Anano nga mga balita kag isong aton daydayon karon nga adlaw. Uy, si retired Commissioner Rowena Guanzon magapungko representante sang PWD sa Kamara. Di ay LG nagpaandam sa mga LGO batok sa pagpabakuna iniblang second dose sa general population. Uy nga aman, ang pagbulos sang administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. bilang presidente sa karon ginapanilagan, ginasiding sang aton mga otoridad sa mga isyo nga mahimo gamuhon ang iya administrasyon. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sa Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags. Action Radio Philippine Standard Time lasais 37. May ara naman kita representante party list sa PWD sa Kongreso. Ang COMELEC nag-aprobar sa petisyon sang komunidad ng pamilya, pasyente at person with disabilities o kon PWD nga himuon nga representante sa ila grupo kag mangin first nominee si retired COMELEC Commissioner Rowena Guanzon. Mangin representante siya sa 19th Congress. Anong natabo? Suno kay acting COMELEC spokesman Rex Laudinco, ang Commission and Bank mayoriya nagbotar kag nagpahanugot sa withdrawala sang nomination sang tanan nga P3WD nominees kag naghatag kay Rowena Guanzon bilang first nominee. Suno kay Laudinco, si Rowena Guanzon opisyal nga magapungko representante sang PWD sa 19th Congress. Pagkatapos nakakuha ang party list sang isa ka pwesto sa Kamara de Representante sa nagligad nga national kag local elections. Kundi madamon nagsiling ati hindi sa pwede si Attorney Rowena Guanzon. Pero kahapon nakibot ang tanan, aprobado sang COMELEC and Bank nga himuon siya first nominee, nag-withdraw ang iban nga mga grupo sang PWD kag ginhatag ang first nominee kay Attorney Rowena Guanzon nga magapungko kag ila representante sa PWD. So, klaro, siling sang COMELEC siya ang mga representante sa PWD sa 19th Congress sa masunod nga bulan. Action Radio Philippine Standard Time lasais 39. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media.
Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga plastic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel. Ano ini? Madamo na ang nakapasikan booster. Pero kahapon nakibot kita.
ang DILG o kung Department of the Interior and Local Government nagpaandam sa tanan nga local government unit mga tubang kamo kaso kon mahibalan nga kamo responsable nga nagapatigayon sang second COVID-19 booster shots sa general population. Damo bala kilala ko, may ara ikadua na, may ara gani ikatatlo na nagpinagusto toslok ka. Pero kahapon nakibot kita sa isa kapag pakighinunanon upod sa media, upod ka Interior Secretary Eduardo Anyo, nga ginatagagid nga ang second booster shot ihatag lamang sa mga healthcare worker, senior citizen, kag immunocompromised individual sa subong. Amo nang ginklaro, ginapahanumdom niya sa LGO nga sundon ang pulisa kag tagaan lamang sang second booster ang mga vulnerable sector. Te sa mga local government daw wala pa man ako nakabati nga nagduso sila sang second booster, pero damo ko ya kilala nga nagpatuslok na mga individual, pribado. Basi wala ini sila yasang salabton kaya wala mas lang mag-agi mo sa local government unit. So, inapaandaman, hindi pwede ha. Basi kon ang pila ka mga local government diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental magdoso sa second booster, siling sang DILG manabat kamo kag pwede kamo pasakaan administrative sanction ing kaso nga kamo magdoso sang second booster. Ginaliwat nila nga para palang ini sa mga healthcare worker, senior citizen, kag immunocompromised individual sa subong. Klaro? Action Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa Tres. Siling sang gobyerno nasyonal kag DILG siling niya sa mga katapo sang New People's Army siling niya kon gamuhon ninyo ang administrasyon sang napilian nga presidente nga si Bongbong Marcos Jr., ang national government kag Philippine National Police kag National Task Force to End Local Communist Armed Conflict magapreparar sa anuman nga senaryo nga himuon sang mga katapo sang New People's Army nga mga rebelde. Ilabi na gid sining karon inaugurasyon sa Hunyo 30 sa National Museum of the Philippines ni Bongbong Marcos. Siling ni Anyo, siling niya daw hindi ko kaintindi bala mo. Nya ining mga katapo sa komunista, bisan sino ang magpungko nga presidente, daw hindi man gapon sila kumporme. Nya halin pa na sa una, bisan sino nga presidenteng magpungko, kontra gihapon ang mga komunista kag rebuilding New People's Army. Nya daw wala niya sa maayo nga tao, kag daw wala na sang presidente nga nagapungko nga maayo, lunsay malain para sa panulok sang mga rebelde.
kinahanglan siguro may ara kamo himuon para magpinungkuan na bisan kadali. Hambalan kung nga nga daw hindi gidya kumpurmi sino papungkuon mo da nga presidente kontra gyapon ang mga rebelde. Ti siling sang national government kag siling sang DILG kung gamuhon ninyo ang administrasyon ni Bongbong Marcos, preparado ang gobyerno. Dawala pa man Dawala pa man sa pamaho, galing may huring-huring si Anay Senador Juan Ponce Enrile kahapon nagsiling niya may ara ako nakuha nga impormasyon halin sa Amerika kag pila kakatapo dire sang sektor sa pungsod Pilipinas nga luyag gamuhon ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Ti iya pa na, wala pa niya gin-expose kung kaday sino kag diin nakuha ang impormasyon. Para sa akon, ang sino man nga bag-o magpungko, bisan daw hindi mo matulon, tagai anay tsansa, mahanimon anay kita. Maabot gina tsimpo, isa katuig nga daw hindi gid matulon, kag ang ginpurmisa laban palpak, ina, pwede na. Nga arang kadahon, isyo dire, isyo dito, balbal dire, kag balbal dito. Ti subong, wala pa makita, wala pa gani kapungko, gabuhon ta na, tagain nyo man tsansa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!